Masobra 20,000 ka mga poses ang Panay Electric Company ipaidalom sa auction sa City Treasurer's Office. Ini matapos nga wala makabayad ang power distribution utilities ang masobra 98 milyones pesos nga real property tax. Apang Peko nagpasalig nga magabayad antes pa man mag-umpisa ang bidding sa madason nga bulan. Yaring balita nga aton gintutukan. Plano sang Iloilo City Treasurer's Office nga ipa-auction ang ginabanta 20,000 to 30,000 ka mga postes sang Panay Electric Company matapos wala makabayad sang real property tax sa syudad. Sa record sang talatapan, nagdangat sa masobra 98 milyones pesos ang buwis sang power distribution utility nga wala na bayran humalin sang tuig 2006. Inibase sa desisyon sang Korte Suprema nga buhisan sang LGU ang mga poste, paathag sang kumpanya. And remitting the checks to the courts. No? So the payment of 2016 to 2019 is there while it was being ruled on how far back man can the city collect. Natala na nga ipatigayon ng auction sa Disyembre 12, apang nagpasalig ang Peko nga magabayad sang RPT antes pa sang bidding. Our target is to settle everything before December 12. Matandaan nga nagsulat si Mayor Jerry Tranyas sa Energy Regulatory Commission nga usisaon ang kondisyon sa mga poste sang Peko, kasunod sang sunod-sunod nga pagluntad sang post-fire nga nagahatag sang peligro sa mga residente. Padayon naman ang pagnegosyar sang Peko sa Iloilo City Government. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.